We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Mayaga mga pusoy ng GMA Regional TV Early Edition. Adlaw naman kita sang Martes, February 28, 2023. Hibaloonta naman ang nagapanguna nga mga balita sa Western Visayas. Ako si Caitlin Revilla, live dari sa GMA Iloilo Station. Ako naman si Eden Prietos live sa GMA Bacolod Station. Sa katapusan ng adlaw, sa Pebrero, dalagya po namo na madalag kong impormasyon nga dapat ninyo mahibaluan about local news matters. Tutok na kayari ng pinakaulihing nga mga balita sa bilog nga Western Visayas. Mga puso, good news! Alas 6 subong agagin patuman na sang mga oil company rollback sa presyo sang gato. ₱70 ang ginbuhin sa presyo sang kada litro sang gasolina, samtang piso ug 30 sentimos naman ang pagnubo sa kada litro sang diesel. Ang kerosene nagpanaog man sang piso kag 80 sentimos kada litro. Ang pagnubo sa presyo sang gatong ang ginabi-abi naman sang publiko. Apang sa pagpakigangot sang RTV News Team sa pila ka mga motorista, nagalaom ang mga ini nga magsigi-sigi na ang pagnubo sang presyo. Apat ka adlaw matapos nagdeklarar sang state of health emergency ang San Carlos City LGU. Nagsaka na sa 249 ang kaso sang amibiyasis sa lugar. Suno kay Mayor Renato Gustilo, kalabanan sa mga pasyente ang admitted sa ospital sang syudad kag nakitaan sang sintomas nga diarrhea, pagsuka kag hilanat. Sa karon, hugot ang panawagan sang LGU sa barangay officials nga mag-aligmat kag gilayon mag-report pananglitan may residente nga makitaan sang nasambit nga sintomas. Nagapadayon man ang flush-out operation sa gudmatinloan ng tubig kag maislan sang bag-o kung sa diin ginalantaw posible naghalin ng bakterya nga nagadulot sang balatian. Adlaw-adlaw man nga ginapatigayon ng water sampling sa mga barangay nga may mga kaso. Para sa lakat sang panahon, nagikan sa GMA Integrated News Weather Center. Mangin-ayam ready sa pagulan diri sa Western Visayas subong nga katapusan nga adlaw sang Pebrero. Ini ang epekto sang hangin amihan suno sa pag-asa. Apektado man sini ang Luzon. Subong nga aga magaulan sa Aklan, pila ka bahin sang Antique, Capiz, Iloilo, kag Negros Occidental base sa rainfall forecast sang Metro Weather. Magapadayon ini karon sa hapon tubtob sa gabi. Posible man ang mabaskog nga pag-ulan sa pila ka lugar gani mangin alerto sa pamahog sang baha kag landslide. Bangod sa amihan mangin mabalod kag delikado sa magagmay nga mga sakayan ang magpalawod sa baybayon sang Southern Luzon. Sakayan nga nagakarga sa mga migrant nga padulong sa Europe na disgrasya sa Italy. Hindi manubo sa 60 patay. Si Julius Belacaol nakatutok. 62 ang patay, 12 diri ang kabataan matapos bumunggo sa mga bato malapit sa hunasan sang Southern Italy ang isa ka sakayan nga human sa kahoy nga nagakarga sa mga migrant nga padulong sa Europe. Sunod sa Italian Police, ang sakayan ang naghalin sa Turkey. Sakay sini ang ginabulubanta 200 katawo nagikan sa Afghanistan kag Iran base sa panuaron sa mga survivor. Ang sakayan na nadisgrasya malapit sa isa ka resort sa Calabria Region. Kag ginabulubanta 30 ang nagapabilin nga missing.
Isa ka adlaw antes ang aksidente. Nakitaan pa sang isa ka eroplano sang European Union Border Agency ang sakayan nga nahamtang 46 ka milya nagikan sa hunasan. Apang ang mga patrol boat nga ginpadala para mag-intercept sini ang nagbalik bangod man sa malain nga tiyempo. Nagpabutyag naman sang kasubo ang Prime Minister sang Italy nga si Giorgia Meloni kaginbasol ang mga human trafficker nga nagapangwarta kabaylo sang sala nga pasalig nga hilway nga pagbiyahe. Julius Bilacaol para sa GMA Regional TV Early Edition. Wala gid natabangan sa WVSU Medical Center ang duwa ka mga lalaki nga gintiro samtang sakay sa motorsiklo sa Zone 5 Barangay Hibaw-an Pavia, Iloilo pasado alas 6 kagabi. Sa report sa Pavia PNP, nag-aisahano ng gunman nga sakay man sa motorsiklo ginsunod ang mga biktima kag gintiro. Madasig naman ini nga nakapalagyo. Asod-asod nga lupok ang nabatian sa mga tao sa palibot pila ka minutos antes na sapuan ang isa ka biktima lapit sa Manokan samtang ang isa naman sa unhan na sini nga posible nga among nagamaneo sang motorsiklo nga ginkilala kay Michael Quizon, 31 anyos sang Tikod, Lapas. Sa subong iligal nga drogang ginalantaw anggulo sa krimen matapos na recover ang 3 ka sachet sang suspected shabu kag cash balor 100,000 pesos. Construction worker pilason matapos ginbuno sang iya upod sa obra sa Barangay Santa Rosa, Mandurriao. Suno sa Mandurriao Police, bangod sang tuman kakahulugbon na buno ni Anthony Alcampor ang iya katrabaho nga si Remsin Ariola. Nakaangkon nini sang pila sa butkon kag ginhingagaw dala sa ospital. Samtang at large naman ang sospek kag padayon pa ginayam sang kapulisan. Padayon naman nga ginabulong sa ospital ang biktima. Mapong sa top 2 most wanted person naman bangod sa pagpangmolestya sa isa ka minor de edad sa Bacolod City, Negros Occidental, dakop sa banwa sang hinubaan. Sospek, hugot nga ginapanindugan nga may relasyon sila sang biktima. Yaring balita nga itong gintutuka. Matapos ang masobra sa katuig nga pagpanago, nauto ng swerte sang 25 anyos na si Russell Combite. Sang gindakop sang BCPO Police Station 5 operatives matapos natiktikan ang iya presensya sa banwa sang hinubaan. Top 2 most wanted sang BCPO Police Station 5, kag isa man sa mga nagapanguna sa city-level most wanted list si Combite. Nakasuhan ini matapos ginapahagin molestya ang 14 anyos nga dalagita nga iya man lang kasilingan. Yes, ang kaso ya lifetime ni siya kung di mo pagkatubangon. Hindi ka kapanago, kaya ito siyempre ang kaso ga sunod sa imo. Haran na sa imo, kasi ano mo kapanago, hindi ka pagigyapon. Nanugid si Elias Emily sa lolo kag lola nga ginpakitaan ini isang abilidad sa pagpangbasos sang ila kaingod butang nga nakalabot sa pulisang reklamo tubtob nga nalagyong sospek kag nakalabot sa sur. Depensa sini, may pag-insindihanay sila ni Emily. Gintisan ko lang sa akin ko sa dugan. Kami something lang kami doon. Anong something yung aduha? Tapos agad tumunta sa akon sa balay. Tapos? Tama na ito. Nakakuan mo ko siya doon. Nadala mo ko sa akon lang hakpan na. Panawagan sini sa pamilya sang biktima nga pasaylohon, dala ako nga wala siya i-disponer sa 200,000 pesos nga piyansa agod temporaryo nga mahilway. Kung magkita yung mga ilong siya pasensya. Kung namang nimo ko siya tan mapasensya, pating pamilya ya. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos para sa GMA Regional TV Early Edition. Dugang nga impormasyon sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Ginuulan sang reklamo hindi lang sa mga sumalakay kundi pati sa mga opisyal sang probinsya sang Guimaras ang schedule sa pagbiya sa mga fiberglass vessels nga ginpagwa sa Maritime Industry Authority sa Western Visayas. Base abi sa mando, hindi pwede makalarga ang sakayan bisan puno na ini kung hindi peak hours o kung may congestion nga nagakatabo. Ang resulta, delay sa biyahe sa mga pasahero. Kung mahina naman ang pamasahero, pierde ang mga sakayanon. Apang sa bahin naman sang Marina Region 6, naga-implementar lang kuno ini sang kasuguan santo sa Certificate of Public Convenience sa mga sakayan. Kag para man sa katawhayan sang tanan, ang nasambit nga mando.
Mga kapuso, kaangot sa mga issue, makaupod ta sa mga aga ang Public Information Officer sang Marina Region 6 nga si Attorney Nicole Marie Amuan para maghatag sang kathagan. Good morning, Attorney, kag welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Attorney, para sa kaathagan sang publiko, ano bala ang background siningin pagwa sang Marina nga order kaangot sa schedule sang biyahe sa mga fiberglass vessel nga nagaruta sa Guimaras kag Iloilo City? As a background with regards to the implementation of the Certificate of Public Convenience, from 2020 to 2022, there is only one operator with a Certificate of Public Convenience, and there is no strict implementation that time because there was only one operator. Late July 2022, upon the entry of new operators, the CPCs were now implemented. However, during that time, because it was post-pandemic, we seem to have no adverse reaction from passengers since during that time, the numbers of commuters were lower than today. So, operators could not keep up previously because they had a lot of trips, but there was a short or a little number of passengers, which upon consultation, we resorted in the implementation of a sequence of trips. However, late November, the passenger traffic started to pick up, and one operator decided to forgo participating in the sequence. And based on their request, they wanted to operate based on their Certificate of Public Convenience. When this operator separated from the sequence, they realized that they could not cope up also with the demands of the passengers. And this resulted in them resulted in early departures to the point where they could not reach the end of their last trips. So we released another order in which we allowed all the operators to operate based on their Certificate of Public Convenience, subject to relaxation on peak hours. Attorney, naka-meeting na kamo sang Guimaras Provincial Government. Ano na balang update sa ila hingyo nga magluwas sa peak hours kag sa mga tion nga may congestion o kung pagutok sang pasahero tugtan man nga makabiyang sakayan kung puno na ini bisan wala pang schedule sang iya pagbiya? Yes, we are very grateful for the meeting with the provincial government because they pointed out certain issues that we now need to consider. Previously, we could determine the peak hours or the rush hour as based on the information of the Philippine Coast Guard. However, upon the information or the criticisms of the provincial government, we realized that there is right now unexpected influx of passengers. Previously, we could say that the peak hours was due to the number of daily commuters. However, because as the provincial government pointed out that there is sometimes on off-peak hours, there's an influx of passengers, this could be attributable to the absence or there were no longer travel restrictions. So in some, we know that the Guimaras is also a tourist spot. So during off-peak hours, we expect sometimes an influx of tourists. So for us, we were grateful because we also need to consider that we can no longer determine the peak hours. And all throughout, we expect an influx of passengers. Bangod sa ginpagwa nga issue, ano subong ang mensahe naman nga gusto mo ipalabot sa nagkalain-lain nga stakeholders sang Marina? We had a meeting yesterday with all the parties involved, representatives from the operators, the provincial government, the port authorities, and we decided based on the constructive criticisms that we have received
and that we all are in agreement that the route Guimaras to Iloilo is such a unique route. And we will adjust accordingly. And we are also very hopeful because that this issue has identified or has shown us that the maritime industry is picking up. And previously, there was, after the pandemic, gamay ang aton mga pasahero. Pero subong, because of this, na-realize na nag-amat-amat na damo. And we are very hopeful for the maritime industry, the maritime industry in this region. And of course, sa request and considerations ng tanan, we are willing to adjust accordingly. Madamo nga salamat, Attorney Amuan, sa tiyempo ginhatag mo sa amon sa bunga aga. Good morning. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Mga puso, magluwas nga sportsman na, sikat, isa pa kamaayong aktor ang makaupod ta sa bungaga. Ang ginatumod ko, wala na iban, kundi si kapuso actor Andre Paras ang amon diskusyon. Saksihan ta sa Best Talk. Hi there mga puso, welcome back. You're still watching GMA Regional TV Early Edition. This morning mga puso, excited din kuya. Natutukan ang mga nagkarailain nga sports initiatives, mga ginakasakuan kag syempre ang karera sa patag sang acting sang aton bisita nga literal kataas gid nga tawo. This morning with us is Andre Paras. Andre, Yay! Minaga. Hi. Dr. Luke, good morning. Welcome to GMA Hello. Regional TV Good Early morning. Edition. Thank you so much for having me. Hello. Ano ba yung favorite me time ng isang Andre Paras apart from syempre basketball and other physical activities that you do? Me time, since mahilig talaga ako sa basketball, obviously naman. Yes. Nung ongoing pa yung NCAA, pinapanood ko po sila. Tapos yung mga replays ng NCAA, pinapanood ko kasi nag-a-analyst po ako doon. If you guys didn't know, sa GMA Sports TV, doon po ako nag-a-analyst sa NCAA. So I still watch basketball, still support it. And pag may time, pinapanood ko po replay ng Abot Kamay na Pangarap just to get the feel of the story again. Kinahahangaan din ang karakter mo bilang si Dr. Luke Antonio sa Abot Kamay na Pangarap. Paano ka ba nakaka-relate kay Dr. Luke? Kasi Andre Paras, basketball, sports guy, sportsman. Dito naman, doktor. Seryoso tayo dito pare. First time ako makakasabi na matalino ako. Yes, kasi doktor ako. And I'm very responsible. But kidding aside, as for me to relate to Doc Luke, I'm just thankful at the side of being a friendly person. Doon ako nakaka-relate because I'm very approachable. And I'm someone who'll always be there for you. Kaya nung unang parts po ng story, yung kay Doc Annalyn, I'm always there to support her, make sure that she's always welcome, and kumbaga, I'm always taking care of her kasi marami nang bubuli sa kanya, and I'm always that person kahit sa school, yung nangaawat, yung parang nagsasabi na, hindi naman tama yung ginagawa niyo, but more of, I can relate dahil good guy si Luke. And of course, huge respect sa ating mga doctors and nurses and everyone in that field kasi, it takes a lot of guts. For me, just to be able to portray a doctor, it's a huge responsibility already. Have you ever imagined to portray this kind of character? Ever as bilang isang aktor, bilang doktor? Well, as an actor, you should be open and always ready for any role. But when the role as a doctor was given to me, I was honestly nervous because I know it's huge shoes to fill in. Because of course, you have to make it believable. You have to make sure na maintindihan ka ng mga tao. Pero naging comfortable po ako sa role dahil yung sa pag-training po sa amin, nagka-immersion po kami. Kahit sa mga eksena po namin, pag may mga kailangan ng mga medical terms or mga medical scenes, meron po kaming mga doctors na on standby who can guide us with the script po. Talaga. This 2023 naman, ano bang goals na gustong ma-unlock ni Andre? Goals? Ang dami. Kumbaga, goal ko is to learn something new. Kahit can be a new sport, a new hobby, a subject. Yun lang, just to learn something. Kumbaga, magiging bucket list ko po yan. There you have it mga puso. Andre Paras, maing aga. God bless you, brother. Thank you. Sa duga nga balita, parehos ang iya karakter sa serye sa mga training pa lang. Focused kag ready na for anything ang isa sa lead star sini nga si Kylie Padilla magliwas sa martial arts. Mapawaw man kita sa iya firing skills. Ini ang itutukan ni Thessalonia Ordales. As
astig kag asentado. Wala sang makakuha sang focus ni Kylie Padilla samtang nagatiro sa iya training para sa ila role bilang isa ka pulis sa mythical primetime mega serie of the year nga mga lihim ni Orduha. Pamatuod sini 10 years old pa lang siya, hilig na kuno ni Kylie ang mag-firing. It's like when I'm painting. I'm just so focused in one thing, everything else I forget. Wala kang iniisip na tao? Wala. Okay. Feeling ko kasi kung may isipin akong tao, it won't come from a place na magiging masaya ako after. Ang training niyang naging extra special bagod magluwas ngayon ang gindo dumalahan sa mga personnel sang Philippine Marine Corps firing range. Siya ang ginupdan man sang OG action star, ang iamay nga si Senator Robin Padilla. I feel very sentimental kasi feeling ko bumalik ako sa pagkabata. Nagpaastigan ang duha sa familiarization firing sa paggamit sang high-powered ammunition. Kag tandem shooting on the move. Approve man kay Binoy ang ianakitan nga martial arts move ni Kylie sang damlaglang sa Quezon Memorial Circle. Kung sa rin, nagpakita sang abilidad si Kylie batok kay Vina Branica. Medyo mataas na yung lipad niya ron sa luneta. Medyo mataas na yun. Pero mas may tataas pa dun. Naalala ko, pagkatapos nung amihan, parang naglaylo siya sa action eh. Napunta siya sa drama. Napunta pa ako sa paggawa ng anak. Aray! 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 Bang! Bang! Pero aminado nga ni Bad Boys ang Philippine cinema nga bangod sa kabakod sang dughan sang anak iya na mapasa ang corona. Asa mo na? Magluwas kay Kylie nga isa sa mga nagapanguna sa Team Orduha. Papasalamat ako sa GMA. Mula pa nun hanggang ngayon, mahalaga sa inyo yung kasaysayan. At yun ang sinasaluduhan ko sa GMA Kapuso. Magapakita man sang move sa bakbakan ang Team Bounty Hunters. Pero ang tanan nga ini pila lang sa mga dapat bantayan sa mythical primetime mega serye, ang mga lihim ni Orduha. Thessalonia Ordales para sa GMA Regional TV Early Edition. Kapuso Barangayan with Medical Mission ginpatigayon sa Dueñas, Iloilo. Kapin 900 ka Dueñasano nakabenepisyo sa libre nga medical services. Inigitutukan ni Thessalonia Ordales. Mga bata, teenager kag mga tigulang, anuman ang edad, nagpadulong sa Social Hall kag St. Jerome Academy sa Banwasang Dueñas agud maka-avail sa Kapuso Barangayan with Medical Mission. Diri mayara isang free medical checkup, internal medicine, ENT, gastroenterology, OB-GYN, dental, pediatrics, outpatient surgery kag syempre bulong ang GMA Regional TV St. Paul's Hospital Iloilo kaupod ang Class 71 sang Dueñas General Comprehensive High School. This is also an avenue for helping mga patients, no? Those who are away from the hospitals also, no? Our mission number one sa hospital is to provide quality, compassionate care, especially to the marginalized. Hindi magnubo sa 900 ka mga Dueñasanon ang nakabenepisyo diri. Isa na si Tatay Lorenzo nga sa edad nga 95 nagtinghwa gid nga makalabot sa banwa para makapabulong sa iya madugay na nga ginaantos nga ubo. Pasalamat ako sa mga doktor na natikap niya para mag-ayad niya ubo ko. Upo ang iya tatay bisan may gamay nga nerbiyos. Ang 12 anyos ni si Lorex at last nakapa-circumcise na. Salamat sa doktor nga nagabulig nga libre. Emosyonal naman si Nanay Mary Grace bangod wala man sang inugbakal sang bulong sa mga anak sa sobrang nga kapigaduhon. Dako gid nga pasalamat nga nakabulig ni ma'am. Gintagaan niya ko kay na bulong. Do damo to ma'am do pulo gid to kaniya kabilog. Pinaagi sa isa ka surgery, nakwa naman ang cyst sa mata ni Rio. Gani tuman ang iya pagpasalamat. Salamat gid sa tanan nga nagbulig la para makuha ni nga cyst. Sunod naman sa team leaders ang Batch 71, ang aktibidad simbolugid sa ila pag-give back kapag ulikid sa mga pigado nga Dueñasanon nga kalabanan hindi makabaton sa serbisyo medikal bangod sa kapigaduhon. That's a very big accomplishment for us because usually people do not tell others that they are sick because they have no money or something like that. So this is an indication that they wanted to be helped and we are thankful of that.
Upod kay Marvin Lauderes, Thessalonia Ordales para sa GMA Regional TV Early Edition. Kate, mga puso, basta ganay may pagbago nga ginapatuman, ekspektaron tagid perme. Nga mayara gid sang mga nagapamatok. Ukon magapamatok. Wala sa bayan kung ang ginapatuman ang insakto, ukon hindi. Nagapatigid ako dira, Adrian, apang importante man nga sa tanantang ginahimo, dapat makumbinsir ta ang mga natungdan. Sunog gani sa American writer nga si Orson Scott Card, in order to learn, one must change one's mind. Hindi manigar nga mayara sang kulang sa pagintindi o kung magapamalibad gid sa pagintindi. Sa siningation, ang bola ang yara na sa aton kung paano ta sila lisuon. Padayon, mga kapuso, madamong yung salamat sa inyong pagtutok. Tuwing sa amin, syempre, sa GMA Regional TV Early Edition. Updan nyo kami halin Lunes, October. Mahimo ninyo nga malantaw ang aton episode sa www.gmaregionaltv.com kag mag-subscribe syempre sa aton official YouTube channel GMA Regional TV. Mga kapuso, best things occur to those who hustle. Create your vision and make it happen today. Ako si Caitlin Revilla. Kagawa naman sa Eden Priatos, buong puso para sa Pilipino.